ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 25 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang aparatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Martes kita sa karon niya daw Banwa, pet sa 27 kita sa bulan sang Disyembre, tuig 2022, kag sa ato niyang Bombo Radio Philippines New Year's Countdown. Our nation and Kabombo, we all would like to greet you. 5 days to go before 2023.
Lima na lang gidya mga kabiran kadlaw na bilin kag bagong tuig na. Sa liwat, welcome diri sa ato niya nga palatuntunan, diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato ni mga kauturan kag sa ato ni mga kabombo kag padayon ninyo nga kaupod subong iyang aga Bombo and Sindol Sorilia. Kag sa ato ni mga top stories of the day nga ato niya nga tutukan kag diskusyonan sa subong iyang aga, mayara kita sang oil price adjustments subong nga adlaw, oil price hike kag rollback. No? Kay man Martes kita subong, so may adjustment sa presyo sang gatong, may nagsaka, may nagpanaog. Presyo sang gasolina, nagsaka sa 90 sentimos while ang diesel, 20 sentimos naman ang ginubo. Samtang sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo sa subong iyang aga, nahibalon naton ang presyohan na iman sa nagahilapit iyang bagong tuig 5 days to go. Antes ang 2023 ang presyo sa mga prutas, no? Matamat na nagabinakla na ini actually halin sang Christmas and mas magadamo pag ni sa karon pag abot iya sa bagong tuig, especially ang balgan nila dapat sa table ta kuno mayara gid sang 12 round fruits. Nagapati ka mo sina kay mas mangin buga na pagid ang 2023 naton or tuig naton kon mayara kita sang 12 round fruits sa aton iya nga lamesa. Kag subong man sa mga kabombo naton sa balita pungsud nun ang Maharlika Fund Bill priority ni subong sa Senado. Tapos nga aprobado ni mga kabinan sa Kamara, no? Ti sa Senado naman kag subuman sa aton nga mga kabombo, chikeron man naton ang aton iya nga mga regapanguna mga balita niligikan sa luwas 10 sodsos ang Japan, puwerte to yang snowstorm, no? 7 ng mga nagkalamatay sa tinaligdan dito man sa Canada and of course sa Amerika. Kay manti winter, nagaulan ice, no? So sus grabe, rigani sa aton sa Pilipinas. So, kay subong Disyembre, ba tsagan tagid yang katugnaw son kagahon ta subong, no? Maski adlaw, alin kahapon niya do, hindi haluson gani makabutlak si Haring Adlaw. So, sa mga kabombo naton, amo ni gani, do medyo, amo giba ni aton niya nga tiyempo, tiyaw much more kung nagaulan sang ice sa imo sininga sa iban sa, especially winter, no? Sa iban nga bahin iya sang kalibutan just like ni sa Japan ho. Sus grabing katugnaw te ang hindi gid siniya makagwanta ang mga may edad na or ang mga tigulang na. Do mo ning mabulubudlay gid ya sa ila subong. Anyway, sa aton yung mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, initanan ha ang aton nga diskusyonan sa subong iya nga aga samtang kita nagapangalaga diri lamang iya mga kabilan sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. So, subong iya nga aga sa mga kabombo naton, of course, nagapadayon lang ang promo naton diri sa Bombo Radio sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So padayon lang kamo ha sa paghulog sang inyo sini iya nga mga entries kay amo ni bala ang ginahambal naton, the more entries you send, the bigger chances of winning, no? So padayon lang ha sa mga kauturan kag sa mga tagpalamati naton kay subong everyday nag-award kita, no? Everyday sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton nag-award kita iya sang mga winners naton sa aton iyang daily draw, no? So hulog lang kay mo ning ginambal naton bla kun madamo kaya sang entries nga ginahulog, syempre dako gid ang imo sini nga tsansa sa pagdaog. Kay sa mga kabombo naton, the Christmas season, nagailapit naman niya ang year 2023, ang bagong tuig. So, parayon kami gyapon ang nagahatag sang pamaskwa diriya sa Bombo Radio kay man ang ipagpanghatag naton sa kabugusan nga duration sa aton niya nga promo masobra 6 million pesos ni nga cash isiyahan
sa 1-2 Panalo Part 21 promo naton. No, mayara kita sang kilalahon nga masunod yang milyonaryo. Diba si ikaw na ina? Di magpasakop na ha? Di kapos lang gid ni sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton nga pasakop, no? Hulog lang kamo, no? Kay the more entries you send, the bigger chances of winning gid iya, no? The more entries you send, the bigger chances of winning. So hulog lang ha. Ang ato niya nga mga proofs of purchase diri para sa mga pumalasakop naton ti tam-an niya ka hapos, no? Especially subong ho. Dibla subong sa mga kauturan naton bago naglipas ang Christmas, mabagong tuig. So kabahin ni sa mga ginausar naton kung magluto kita, let's say salad, no? Amo gid ining ladies choice mayonnaise, no? Ti amo ning ginatawag naton nga ang ladies choice mayonnaise. Mac reunion now with my one and only love. Di pwede po magamit nga proof of purchase sa ato niya nga promo. Isa lang gid ni ti stand-up pouch o kung sachet o kung label o sang mayonnaise or sandwich spread. Di ba mahimo ka sandwich? Di pwede man ini, no? Ang sandwich spread, isa na ka-entry ina sa aton sa Bombo. And of course, everyday Bombo Anthony, aga pa ni nagtimpla. Kay man ang Nescafe, bangon na with Nescafe, especially sa aton bugtaw kita aga pa, no? Amo gini nga aton partner ang Nescafe. Pwede mo pa magamit nga proof of purchase. Duwa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White 200 or 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27 0.5 grams. Isa na ina ka proof of purchase. Pwede man, no, ang isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Kag tatlo ka Nescafe Empty Stick or Nescafe Classic 2 grams. No? So isa naman naka-entry. So, kabahin lang ni isang proof of purchase nga inyo sini nga gamiton sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, no? Kay amo ni blang ginambal naton nga the more entries you send, the bigger chances of winning. Balikan chikayon naton ang Patrol Bombo Anthony, no? Kay all you have to do, gamit ang mga proof of purchase, kuha ka mo dira sang isulod nyo ina sa white envelope kag inang required proof of purchase naton, tapos sagwa sang sobre, sulatan nyo sa inyo sa inyong pangalan, address, edad, signature, contact number, hindi pagkalimtan, proof of purchase, week number naton, and of course, title sang promo, 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radio at Star FM, care of nyo ang Bombo Radio Bacolod. Okay? So, amo lang gid ina, no? Good luck sa inyo, hingagaw pa kita, no, ang para sa ato niya nga promo diri sa Bombo Radio, no, kay magadaog kamo, no, every day kay sa mga kauturan naton. Pwede gid kamo nga magdaog, pero kung magdaog ka kag malawagan ka, hindi gid magkalipat, no, like every day nagahatag kita winner naton, isa ka tatlo na actually kay mga winners, no, kung ikaw isa sa tatlo nga malawagan sa sinanga adlaw, hindi magkalipat sa pag-claim sang premyo, magdala sang duha ka valid recent ID. Ini pag ipa-photocopy mo na nga daan, duha man ka kopya, i-ready mo ng photocopy mo, 2 copies, no? Kag para mag-claim ka dire, way na sang problema. Dire-diretso na. Kaya nga to niya nga premyo, nagahulat na ini sa inyo. No, way premyo ta nagahulat na ini sa inyo. Okay? Ayos na kita dira. Ayos. Sige. Sa mga kabombo naton, chikero naton sa piyak nga linya, una nga hugnat na sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor
Kamusta ang sitwasyon ta subong sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Subong Martes nga adlaw. By the way, balik ng tanan na basi may Christmas feels pa. Manabatsagan pa kita nga do tama do balik dugay man New Year naman. No. Balik kita anay trabaho kay nag long weekend kita kaya mo ng feeling no do ka na may nalang kita ipahuhay. Pero balik ni kita sa ato nga trabaho. Sa piyak nga linya, Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa may Dalan, Gonzaga Street na Gonzaga Street, Bomboan. Kagupod naton diri subong ang isa ka vendor sang prutas diri sa may area sa public plaza man Bomboan. So, nay, good morning. So, naton kay pangalan? Si Yolanda Rico. Damo. Si Nanay Prutas. Yolanda Rico Bomboan. Kag si Mm. Bomboan naton subong upod nay kag si Bombo Carla ni. Kamusta ang inyo sining nga baligyaanay dito sa subong? Subong gid dayalin sang Pasko wa gid baklanay. Sang Pasko sang Domingo wala gid iwat kayo. Ay tungod sa kamahalon sang presyo sang prutas. Mahal? Ang tawo hindi Mahal kasarang. gid. Mahal gid ayo. So ano lang ang gimpamakal sang aton sining nga mga kauturan sang Domingo o kun antes ang pagsaulog sang Pasko? Nang kwanin jutay lang iti way paninamo balang kung anong kwan sang New Year. Pati Pasko ya jutay na yan nagkakon bakalang tagpabilog pero mag New Year ya. Kay kalabanan mangagda kami masinang sa New Year lang na ya. New Year lang kay New Year magudto makapantag sang na budget. So mo man ang ginapasalig sa mga nagabakal diri. Oo. So ano mas bakal, apple gid kag orange? No? Apple lang nga puloon puloon mga apple. Ang daso ng Puloon nga grapes. apple kag Oo. puloon man nga orange. Daso ng grapes, mahal man ti ang makasarang amo magbakal. Gabakal. Hindi kasarang wala bakal. Tagpilaon diri subong ang imo sining nga grapes. Sumo nga kanyo. May seeds May na daw? ang may seeds 140. Okay. Ari ang Seedless. 240. Badason ining kanyo Nakapak na. black Black. amo ng 400. Iniya 380. Wala. So ining 380 ni seedless man eh. O seedless na. Pero dalagko lang Dalag ko. Gagmay. siya. May sambo na no. Oo. Ay may man diri seedless nga laba siya nga do. Oh, amo na siya. Okay. So Bombo Auntie 140 ang may seeds nga ubas, then 240 na no. 240 ang seedless Bomboan. Kag sa orange may ratag puloon, sa apple may ara man. 15 ni. Atong puloon sa piyak. Okay. So Bomboan na 15 kag pulo sa orange, amo man sa apple. Kag pila apple na yun. Ang apple ni Patrician. Na? Oo, area 15 at tuya pulo. Okay, so sa una nay puloon lang nila makakuha ta sample. Oo, pulo lang isang Sa una Baligya ng pulo. Karon 15 na. 15 na. So Bomboanti daw dako-dako lang sa inumol ko ang pulo. Ang 15. 15. Oh, so Bomboan sa una bulubahado pa ni subong mahal gid ang prutas sa subong Bomboan. Ay, grabe no. Tanan nagmalahal naman. Ti ang ining stock ni ma'am ni halin pa ni sang nagligad no mayo kay hindi man ni siya maano ya Bombo Carla. So sa ay mo sini nga stock may halin pa ni sa pag plastar niya Sang dali. 20. Hindi. 20. Bago na ni. Bago na. Bago na. May daan man sa amon dakwan. Gina-rolling lang namon. Okay. So subong ini bago na ni nga mga halin sa box. Oo, sa box. Okay, ti ang sang 20 kaluyan nga man nga naubos. Wa ayan na ubos Wala ara ubos. pagid. Ay bilhin pagid. Okay. Grabe no. Ay bilhin pagid wa na urot. Halin ma- sa pag wala mo sang open sang 20. Maubos So na nay yan. pila maubos man eh. Kaluyan lang mga muya lang kami nga maurot eh. Ahay. May Ginoo pa man Gani man. So nay pila ni kaadlaw ang tinir sini sa mga orange. Sinimana man. Ang sinimana. Kasi makabano man kay Oo. sinimana man siya. Kwan lang kami ang kwan lang bala. Gabalo budget na kami. Panilaga namin kayo po. Kadugangan pa nga nag-ulan-ulan. Oo. Amo na ang nag-iiwat. So sa subong way pag ikamuya kadugang stock. Why pagid? Mga 29 euro kami na makadugang kaluyan ang support naman kami sa amon bintay. Nagamo na naruling nam. Din ginakuha So- Bombo Carla. Diin ini ginapangkuha tanan. Sa Olympic may sa Las Buenas.
Duwa na ka panamo na kuan. So magkuha ka mo to kinahon na di ba? Oo, pinarton way na yaw tangkas na ya. Di paano na dito ginabukad yun na para ma-check kung may mga damage? Hindi ka naka-check. Sirado na. So diri na kamo. Oo, dili lang kami gabri. So kamusta? May reject eh. Hindi kung makuanan mo nga mayo, may reject dyan, hindi may mga way reject. Kada kadto. Mga pila binay sa orange nga isa ka box pila Hindi makuha. mo maisip. Man. Dito Mga ka sa lima. kilo? Ang iniyaw, may isa ka kilo. Ini sobra 2 ka kilo, ang may seeds. Idira mo na ng ginansya mo aran sa reject. So amo na bombo ano ang isa sa mga problema nga gaka-encounter sa aton sining mga vendors sa nga prutas kay ti ang sulod balasang box hindi mahambal nga tanan gid wala sang reject. So mayra man yan ay box nga wala sang reject. Why? Okay gid siya. Oo. Isa, 2 ang reject. The rest Oo. mayra na. Pero ang iba niya damo, hindi mo masiguro. So ubas kiniya perming may pinakadamo Mo nakadamo ili. nga reject. Okay. Bomboan. Pila kaya na mo no? katuig si Ma'am Gabaligya Prutas? Pila ka na di katuig ka baligyan eh? Ugay na yung kabataan ko may mga pangabuhi na. So sa dire sa plaza. Sa dire, sa pagsugod gidya nga pagbutang di sa amo sa mayor na kay Oo. aling kay Ding. Oo. Dugay na kami Dugay ka gidya. na. Oo, dugay na. Pero amo gini mo yang Amo gini ako negosyo. Ang kabataan ko dire gid ni nagpansidra sa sidro ko. Okay, kung wala sang subong pino. Ako hindi, may Christmas, may plastaran dito. Para amo daw. Sa tubangan niyo itap. Sa sidewalk? Oo. Okay. Ara gid So sa gali. Oo, diri kina sila gali baligya abombo ano. Oo. Kung wala ya sang plastar diri o kung hindi may Christmas, ang ila sila nga palangitan anti prutas gid. So diri sila sa sidewalk nagaplastar baba. Okay, sa isa ka baligya May- man diri no sa downtown. May ano gali, nagdalagko lang ang mga kabataan niya sa pagbaligya niya prutas. Yes, sa bombo ano ang suporta sa iya sini nga pamilya hatikikan gid sa pagbaligya sang prutas. So nay mga pila man bikatuig, no? Mga sing 30 years na. Sobra na eh. Sobra Kay na, 68 na ko mo. Di kay dason, way pagbana nga daan na balo ko pag kitong edad ko. Kaluyan na mga bata ko, nagtyaga ba? Sa dila lang. Sa prutas Oo, lang. sa no? prutas lang. So bombo ante mo na no, 60 plus na si nanay. Kag ikaw giniya mismo yan nag-uyat gini sa Oo, imo ako igaw yan. Kay kung hindi ko cheat, sa juta lang ang nabaligya ko. Kay kung kabaligya mo. Susubong ka lang Oo, yan subong nag-all lang. out na. Oo. Kay ti Christmas no. Oo, Ga-expect ka mo nga dako ang inyo makuha sa subong. base kaluyan. Kabay pa, bombo ano. Uyo namon nga mapakuan sa Ginoo nga buligan man kami. Anong So, wish kabay ni pa, Ma'am? bomboan na. Anong wish Bomboan. ni Ma'am? Maubos ning prutas ya? Oh, isa sa mga wish mo nay maubos ni. Daw hindi ko magsalig na maubos. Pasalamat kami kung maubos. Ang amon Di baligyan. paano kung hindi maubos, Bombo Carla? Anong kakatamo? Ay, sa nagligad. Ang amon nga kapital sa New Year, naisip na naman kaya nahulam na namon. Hindi gini amon kaugalingon nga kapital. Di, mauli namon ang mga pizza dos. Ini, way pa niya mabalang ligad ya. Ang nabili niya, ginansya na namon. Kung ini amot mabalan, way pa kami mabalong. Oo. Di pa na binay kung hindi maubos. Di ba sa idwok man kami. Amo na na, dra ni na lang yung Dira lang kami gabaligya. dra ni na lang yung paubos. dira. Kung laing gidaya bombo ano kung mabaligya tanan kay tilain man na iyang imo niya nga daily nga mga baligya lain man na diriya kay tiini duging preparahan mo bala bombo ate Actually, sa naman siya. Bombo Carla, Bombo, duway man gid siya nagmahal, no? Kay last year, daw mo mo ng presyohan na isang prutas. Sa lantaw ni nanay nagmahal gid nay. Nagmahal din eh. Mga Tanang pila gila di ka nagmahal. porsyento nay. Wala. Basta, Pila ka piso sa gin mahal ya? Palangin 1-2. Subong niya na 1,580. Ah, Ang okay. dagpo ang bed. Ini, ano? 850. Ang dagpo, oo. Nga pungkan, ang dagmay. Before pila? Do, sobra lang na 6. 600. Tag Ay, okay. Tag 2 to 300 pesos sa box ang ginmahal.
Mhm. Mhm. Bombo Carla. Bamboan. Oo, hambal ko tag 200 to 300 pesos sa box ang ginmahal. Yes. Yes, sa bamboan, no? So, kung lang taon ang box, ang per box, amuya ang nagtaas sa bamboan. Ay, 1.2, nag 1.5. Ang 600, nag 800. Oo, So, dira gid nagmahal. nagtaas. Yes, bamboan. Oo. Hindi iya sa binilog, kundi iya sa per box, bamboan. That's why nga, nagdugang sila sa nga presyohan na sa binilog, bamboan. Aga pa si Ma'am Gabugto. Anong oras nagabukas, Yes. Bombo Carla? Ano oras ka magbukas na? Sa dendre? Direct? Sige, wala kami ganyan nila. Ay, Ay, ang oo. ako na po di ka pulaw. Do 24 May wala ako hours? gabugta ko alas 4. 24 hours. Oo, 24 hours. Kung sidewalk na mo niya, alas 10 na dayaw. Sarado na kami. Abre na da. Sirado kami mag-alas 6. Dahil man di. Okay. Pero iniya, sige niya. Oo, Open ni siya ya. okay niya. Ate, 24 hours. Bamboan, 24 hours. Sinanay ga, pamulos lang sa iya. Sininga po nga naga pulaw kung gabi. Then, siya. Ikaw yung importante makapiyong-piyong Ang kapi, katulog ko yung mag-alas 9. Kahit may maintenance ko rin. Sa nubong hemoglobin ko sa una po. Kinanglan, magtulog. Amo na katulog ko yan. May apo pa man yung bantay, Hindi gusto mga bata mo. Sabay po ka man diri nga nagawantay. Siya naman subong matulog. O, yung patulog kasi mga alas 2 siguro. Oo. Siya Diba yung naman. man binta? Kaya lang ang binta. Hindi kung kagawon, wala. Gabe. Wala. Pila-pila lang. Mga pila-pila lang. Kaya mo na nagtanong to, nagbakal to sa ako. Di Bamboan. May buwan naman, no? nagbakal sa iya. May buwan naman, no? Nga bakal sa iya. Sige, Bamboan. kaluyan nga maubos sa New Year. Kabay Bombo pa Carla. Bamboan, kating iban diri nga mga customers nila, ginaoferan Maninila, ti Bamboan nagapasalig man nga by 31, no? O kung sa New Year na magabakal diri Bamboan. So kabay pa, nga mapaubos kay ti Bamboan na inidaan madunot ini, no? So kinanglan gid nga mapaubos sa aton sini nga mga kauturan diri nga mga vendors Bamboan. Oo, sige. Bombo Carla, antes ka mag-ex... Yes. Oo. Bamboan. Oo. Antes ka mag-exodo, okay man ang tiyempo ta subong, no? Yes, mas mayo Bamboan, no? Wala kita subong may mabatyagan nga pagpanaliti. So kabay pa kay ti ang ato sili nga mga kauturan nga nagabaligya tiga kaapektuhan man ini sila. Kabay pa nga tayuyo na ni nga pagmayo sa aton sini nga tiempo Bamboan. Oo. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Carla. Yes, Bamboan, I thank you, Ged. Bamboan, nagikan diri ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor. Kita to mga managubaligya prutas. Ang binaklanay niya sa prutas ya kun Christmas mga tao gabalakal not so much pero kun New Year mas pagid, no? Kay again, amo nang ginambal na kung ang 12 fruits, no? Kabahin na sa aton iyang kumbaga kita nga mga Filipinos, no? Yara naman na sa aton tradisyon nga dapat may prutas kita sa lamesa kung makasarang kita, no? Pero kung hindi nila pagpilita, no? Karon kung sarangon mo gid ng 12 fruits tapos kung budlayan ka mangita sa inog bakal mo imbes nga magmanginham mo nga yaon do ka naglugmo kapag imo sina, no? Ang masarangan tala nga baklon, no? Nga prutas kay kamahal man, no? Kung himuon mo gid 12, pero hambal ganin nila kung 12 ka prutas nga may nanay-sari or nga prutas kadi sa isa ka tuig mayara 12 ka bulan sa isa ka tuig, no? So mayara ka na prutas nga 12 nga round fruits ti mangin mahamungayaon ang imo sa nga bagong tuig. Pero hambal ko kung hindi kita kasarang, especially subong kay nagmalahal at i-relax lang ta, no? Okay lang kung may ara pata nga may inugbakal pakita. Amo man na bala kay di black kalabanan sa aton niya maski bisano kapigado kung may ihanda kita ya sa New Year sarangon tagid na, no? Pero we have to remember kay nagamahal ang mga balaklon subong kinanglan kabalo man kita mag-prioritize, no? Sang aton iya nga mga kinanglanon kag sa hindi man naton kinahanglanon. So gindulong ta lang sa inyo subong yang aga ang mga latest nga mga presyohan na isang prutas kag kamusta ta man ang mga vendors ta kay ini sila yara ni sila ginatagan sang kay gayunan nga magbaligya dra plus may public plaza,
no, Gonzaga Street, no, sa atubang mismo dra sa downtown bala nandira kay ang diriya sa atubang sang cathedral nga simbahan mga RTW sa opposite side niya naman dito sa pihak na amo naman ni ang mga nagabaligya sang prutas. Tiini sila mga amo naman nga daan ang ilas lang ang pangabuhian, no? Nagabaligya sila sang prutas like sa sidewalk para to kay ma'am sa interview naton bag-o lang. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton niya para tuntunan, mangin kaupod na naton iya mga kabiran. Ang aton iyang correspondent, direkta iya sa Canada. Hambal ko na gani grabe katugnaw. Subong sa iban nga mga lugar, tedriya sa aton sa Pilipinas, why man niya ulan snow? Why man niya snow? No? Pero sa iban nga mga lugar, just like America, Japan, Canada, kag sa iban pangabahin sang kalibutan, no? Gasnow gid na iya. No? Chikero naton sa Canada to perte man sa Japan ang balko na gani earlier sus pito gid yung mga nagkalamatay is ang budlay diri bala ang kuntigulang kana no kay matugnawon ka na gidman hindi ka na gidman niya kasarang kumparar mo abi kun medyo lamharon ka pa no sa mga kauturan naton. So initanan ha ang aton niya nga diskusyonan sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil ang gida, standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient. Ibalik na sa ato niya nga paratuntunan 56 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Chikeron taanay ang ato niya bombo correspondent direkta iya makabilan pa Canada taanay, no? Ontario, Canada. Kay man sa sini iya nga makapungsuran Amerika, grabe may snowstorm man to gani nga nagduntad, no? Japan, so parte man ang snow, ga ulan, damol kag Canada man, no? So ini nga mga pungsod kay sa iban man nga mga bahin, no, sa nga kalibutan abi chikero nato ng sitwasyon bago na natapos ang Christmas, no, and then manog New Year pero sus katugnaw-tugnaw to sa ila
paano sila makasurvive. Ang aton nga Bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa Ontario, Canada. Si Sir Ferdinand Galila, hibalo naton kay yari na sa piyak nga linya, chikero naton na matanaw takwa na, no? Snow. At kay diri niya sa Pilipinas, why niya mo, no? Kita ya ulan ng kag-init ng diya sa aton, no? Ang diya sa aton sa Pilipinas, so why nakita ya snow? Ukisa, that is why umagkadto kita Amerika, no? Sa iban man yung mga kapungsuran, di ma-amaze ka, no? Kay why na sa aton niya. Pero, syempre, kung ano, ato ka na dito, tapos like, kung parte na gadyang snow, sus, do hindi ka mananamian. So, chikero naton, no? From Canada, si Sir Ferdinand Galila. Sir, maayong aga, halin dali sa Pilipinas. Advance Happy New Year na ni, belated na Merry Christmas. Sir, kamusta ka mo dira sa Canada? Good morning Bumbuan, kag good morning man sa tagpalamati sang Bumbo Radio Bumbuan. Amo ni subong Bumbuan clean up after aftermath some winter storm. Oo. So ara kagid ka nami kay ara ka sa outdoor. Pero sa subong sir, gaano pa? Gaulan pa, ice? Isolated na lang Bumbuan ang snow. Bali hindi na gid siya masyado compared sa 23rd, December 23rd kag 24th. Oo. Nga grabe gid ang iyang ang ginatawag lang nga blizzard Bumbuan, which means ang kabaskugon sang hangin which is like 80 to 120 kilometers per hour kag may upod na siya nga snow. Grabe, So, no? it makakos ang zero visibility. So, kung nakita mo buwan, sa likod ko, tambak ni siya sang snow. Oo, kitaon. So, yeah. So, kung makita mo ang mga, biskan ng mga salakyan, ang sa likod ko na buwan, hospital na siya, no? Oo. Dira ko gobra. So, ini siyang sa likod ko niya, ini siya, diri ni ginatambak ang snow. Go, okay. So, I can see like at 25 to 30 feet. Oo. Yeah. Oo, kitaon gid ya sir ho. Ang mga salakyan gani iban ginaputos pagyapon sang snow. Although kahambal ka sir nga subong hindi na masyado, dutay-dutay na lang, pero gatinumpok pagyapon, grabe no? Yes, mabuan. It's because nga tungod sa winter storm. Actually mabuan ang winter season is bali 4 months na siya. In 4 months kung regular lang ang snow, bali 7 feet ang kataason. Combine na siya sa 4 ka bulan, pero ang 23 kag 24 sa 2 ka adlaw, mga almost 7 to 8 feet gid ang gidagdag sang snow. Wow, So, grabe. grabe ang iyang ginatawag nga kumbaga halit sa mga tao diri sa Canada, but that's a call of nature. Oo. Is it sir, normal kada Christmas? No, Bumbuan, it's not. Bali subong, isa ni siya sa mabutang ni siya sa history sang Canada kag sa North America nga amo gini kadako sang gidagdag nga nagamo gini nagtupa ang winter storm. Oo. Actually Bumbuan, this is already Canadians is prepared about this. Kay sing last year man ang Toronto, ang highway, ang mga digto man sila digto ang focus ang winter storm. So ang mga salakyan gipang nag-stuck siya sa highway. So puro stranded ang mga salakyan, mga dagko mga salakyan kag at that time grabe man ang storm last year. So kumaga kami pag nabalaan na namon nga may amo ng storm, so ga-ready na, pero may ara gid hindi gid man makuan nga ang iban gabiyahe gyapon. Oo. Pero you would know, sir, may alert na. Anong ginahimo kung mag-snow? Let's say, for example, may snowstorm. Anong ginahimo sang gobyerno? Ahead of time Bumbuan, mabalaan na kung ini siya ni ang kabaskugon sang ining nga hangin, ang kadamuon nga snow nga matupa sa ground. So ginapabalo na ang tanan Bumbuan nga kung hindi gid man necessary magbiyahe,
stay at home na lang. So unfortunately daw Christmas bisperas do kadamo gid gani nga supposed to be makadto sa iban nga province. Oo. Kag ang iban family gatherings na sa bumbuan mo dinner time. But unfortunately nagtupa gid sa bisperas ang New Year. So kadamo Bisperas ang Christmas nagtupa, sir. Yes, bisperas ang Christmas, sorry. Yes. Oo. So may ara bumbuan nga ang train nagbiyahe pa but unfortunately na-stranded sila kay kadamo sang mga kahoy nga nagkalatumbaga kaigo sa train. So na-stranded sila kag amo na bala bumbuan in spite nga may weather warning kung is unpredictable gyapon ang kabaskugon sang hangin masubra pa sa gina-predict sang weather forecast. So may biyahe ang isa ka train nga Toronto to Montreal. So na-stranded sila for I think more than 10 to 12 hours nga to the extent nga ang ilang nga bathroom hindi na out of order, ang ilang nga pagkaon almost short na kag iban nga mga traveling inang malakat sila sa iban nga province kag ma-travel sila via plane so canceled man ang mga flight. Grabe, sir, no? So, how would you describe your Christmas day? Kay ti subong diri sa amon 27, sa inyo 26, sir, no? Subong. Yes bumbuan boxing it's holiday man subong 26. Oo. Ang Christmas bumbuan medyo I can say masubo sa mga pamilya nga gusto tani magkadto man sa ilang extended relatives kag masubo sa mga nag-vacation nga ara sa US kag Mexico kay ti hindi sila ka flight pakadto diri sa Canada. Kay this is like an across the nation, almost North America bumbuan. Yes, correct, sir. Nag-snowstorm man to. So, like, hindi ka pwede. Ang flight were canceled. Bumbuan. Actually, bumbuan, ang pinagig ka naigo, no, parts ng Buffalo, New York, ang Fort Erie. Ang Buffalo, New York, kag ang Niagara Falls, Ontario, Canada, tay lang na ang boundary, bumbuan mo. Okay. Oo. That's it. At that time, ang border gisirado, gi-close na siya. Kag unfortunately bumbuan in the US kadamo gid sang casualty. May ara nga I think I heard it's almost 50 in in the United States alone and ang pinakadamo ara sa Buffalo, New York. Yes. Kag ang iban bumbuan sad to say ara na lang sila sa lakyan kaka-frozen sila kay tungod wala sila kagwa sa ilang nga salakyan. Grabe, no? Pero sir, supposedly wala gina-alarm, may alert system man kay balo man ni dapat ang mga tawo nga you should not go elsewhere, dapat ara ka lang sa balay mo kay sining adlaw may snowstorm, matupa ang madamong nga ice, sir Ferdinand. Yes, bumbuan, may ara na sa weather warning, may weather forecast gina siya permi. Unfortunately, may ara iban nga gusto pagid magbiyahe. Pareha sa akon bumbuan no, at the time duty ako pero hindi ako kagwa sa akon nga driveway. So ang hospital gapangita gid sang idea nga masugat ang mga staff nga ari lang sa palibot sang hospital. So luckily may nagsugat sa akon kay hindi gid bumbuan, hindi kalakat ang salakyan. Kag delikado gid katama. So amo na gani bumbuan sang 24 may ara piled up nga salakyan more than 100 nga salakyan nagbungguanay sa highway 402 kag 401. So luckily wala sang casualty but ang damage is mga almost 100 ka salakyan ang nag-filed up. Grabe, sir, no? But as we speak right now, kita ko, sir, may mga jutay-jutay pa nga snow nga tupa, pero not so much. Pero why man kamuya casualty? Kay ina gani ang balko ang Japan niya, sir, may 7 gito gani ya ka nadulaan kitsa kabuhi sa sobrang katugnaw. How about sa inyo sa Canada? Diri bumbuan ang diri is mga house fire related yapon sa shortage because ang snow gani nga grabe ang nagtupa sa ground kag puwerte kadamo nag-ara man power shortage, power shutdown sa part of Ontario kag Quebec. Ang iban bumbuan is vehicular accident like collision. So but when it comes na frozen siya because na-stuck ang iya sa lakyan, so far wala pa reported diri bumbuan diri sa province ng Ontario kag sa bilog nga Canada. Oo. Kami diri sa Pilipinas, syempre kita nga mga Filipino, nagaka-amaze kita, sir, no, makakita ta snow.
magusto ta magadto abroad, may experience mo ang snow. Pero ikaw, sir, for how many years ara ka na sa Canada? But sa amo niya nga sitwasyon, syempre why nyo gid niya gina-wish? Yes, Bumbuan, always Bumbuan, no, ang winter time is always a challenging one. Sa duwa ko ka accident, it's all winter, but luckily okay man, no, nang ang salakyan ko nag-skid. Ang guma Bumbuan nagdanlog ara ko sa higadala nagkadto ako ang salakyan, luckily okay man. Oo. Pero usually amo ni siyang time nga very challenging winter time kay ti ang dalan. Tapos ang danlog, tapos amo na one of the expensive season of the year kay ti mabakal ka sang bag-ong guma mo, winter tires kasi ang all season kag ang winter tires iba diri sa Ontario gina-recommend gid nga may ara ka winter tires. Oo. Para hindi ka ma-disgrasya. Yes, correct, Bumbuan. So, lain kasi ang texture sang guma sang ginagamit sa normal weather kag sa winter. Tapos siyempre mabakal ka sang mga boots, mga gloves, kag mga jacket. Amo ni Bumbuan. Ang ginasuksok mo. Yeah. Oo, pero pareho na subong, may snow, pero hindi ka gid matugnawan, sir. Yes, Bumbuan, currently as we speak, ang weather di subong Bumbuan is -6. So, medyo matulotong now kag tugnaw gid medyo may gatupa pang nga snow. Kag makita ang kagina lang siguro nag-start ko work 7:30 subong is around 4 o'clock of past 4:10 dire sang hapon. Mga 6 inches ang snow na ang nagtupa sa atop sa ngakon nga salakyan. So grabe no. Daga sige-sige gyapon. Sige gyapon, sir, no. Ambal ganin ni Sir Tide, sa kuan ni siya sa New Zealand. Ambal niyang lain sina maulanan. Yes, correct, Bumbuan, tama si Sir Tide, no. Ang lain pareha sinang natabo Bumbuan sa New York, dito sa ila sa US. Nagbubo ang snow, tapos nag-blizzard. After sang blizzard, so damo na snow sa dalan. Maulan siya. Pag ulan, after couple of hours, ma-freeze. Subot silingon, ang nabasa to nga duta nga ara sa ground, mahimo na sa ice. Oo. So just try to imagine ga-drive ka sa lakyan mo, ang imong dalan ice. Grabe. So, danlog. Pero ikaw, Yabi, sir, wala ka to choice but to go out kay nurse kaya, sir mo, no? You have to go to work. Yes, Bumbuan, actually, very considerate man ang hospital. They offer you a room or a place kung to stay. To stay. At tapos it's all free. May food, may tanana. Tanana. So and then kung gusto mo may backlog ka, they will give you a serviceman nga para maka-abakal ka sa kinanglan mo. So sir, pwede namon makita mapan mong imo sa camera so that pila pa lang kita ka minutes nga naga-interviewhan nay ipakita bisamon, sir, kung ano nakadamo kay hindi siya tamaan kadamol pero masupot man nakita ko ang salakyan nagka-drive siya. Yes. May snow gid siya sa babaw, may ice gid siya rather sa babaw. Yes, ari Bumbuan ang salakyan nga gina-drive ko, bali SUV ni siya, no, nang landaw lang snow sa babaw. Wow, grabe. Oo. Sige. Oo, supot, nasupot. Nasupot tapos ini siya Bumbuan. Nasupot ang siyang snow, yeah. So kung mag-drive ka, you have to clean up Correct, Bumbuan, kasi hindi mo makita pareha sina ang windshield sang salakyan ko ari siya pag ako lang ni siya gitinloan. Oo, pero grabe, no? So very risky Bumbuan mag-drive sa winter time. So hindi ka confident ka. So ari ka subong, sir, sa hospital kanino sa gwa ni sang hospital? Yes, Bumbuan, break time ko. So bali amo ng hospital namon Bumbuan sa Tubangan. Okay, can we see? Sige. Medyo delayed lang diri sa amon, sir, Di namon Okay. Yeah. Oo. So, amo na sang front sang hospital pero dapat na siya Bumbuan hasta na sa third floor. Wow. So, okay. Gabi, sir, no? So yeah. You have to White Christmas gindi sa inyo, sir? Yeah, White Christmas tapos sa Dalom, diri nga area banda may parking lot pa na para sa staff tapos dito sa Piak
Diri nga area banda sa mga doctors naman sa pier. Oo. Yeah, Ti, dito na imagine area. kung pila ka oras kang makagwa, mapile up man ng ice is, lakyan mo. Yes, bumbuan, ang trendy sa bumbuan, kung gusto mo bakal sa lakyan, kinahanglan may automatic start na siya. Nga naka-ready na ang heating system, bali kumbaga mga, let's say, I can say 1,000 feet away or 2,000 feet away, habang ara ka pa sa sulod, let's say mga 10 to 15 minutes tapos ka na sa imong work, then you can automatic start, no? Para 15 minutes gaandar sa pagsulod mo, medyo amat-amat na tao ang snow. Pag Grabe. mainit na ang salakyan mo. Oo. So, muna gali, sir. Wow. So, ti kamo nga mga nurses, kinanglan nyo, trabaho amo na. So, amo man na ang mga kabudlayan man kamo dira, sir. Yes, bumbuan, though pertigid ka, very challenging ang hindi lang basta-basta nga you need to love your work, you need to love where you work, yung kung ano ang place kinahanglan. But kita bumbuan, no, honestly speaking, kita nga Pilipino, very biskan din nga rubo-rubo pwede tayo isalpang mo. Yes. So very flexible ta mo Yes. very flexible ta biskan din ta dalon. So Correct. okay gyapon. We can always adjust sa anuman nga sitwasyon. Sanay tayo sang rubo-rubo ang ginatawag. That's why gani nga kita yung mga Filipino in demand taya. No? Sa diin man nga bahin sang kalibutan, di ba? Sir Ferdinand? Yeah, yes, bumbuan. That's why they wanted to hire Filipino workers kasi amo na bumbuan nga very flexible, dali tayo maka-adjust sa ginatawag nga kultura kag environment. So, amo nang isa ka advantage naton. In the coming days, So, like sir, manog New Year naman, no? Pila na lang niya kadlaw. So, amo manigyapon ang sitwasyon ninyo, sir? hopefully, Yeah. Go ahead, sir, please. yes, bumbuan, nami ang weather, bumbuan, no, plus, kagi nag-check ko ang weather, may plus 5, 6, and 7 na siya, so positive na siya, positive, so medyo happy na kami sa amo ng weather, so medyo maulan-ulan lang, but that's fine, okay na siya, as long as hindi lang winter storm para ma-enjoy man namo ng New Year dire. Gani man. Kay, usually, sir, kung New Year, anong ginahimo sa mga tao? Actually, bumbuan pag New Year, it's more indoor. Unlike diya sa aton nga sadya diya sa aton na bumbuan mag-celebrate pang New Year. Diri bumbuan 8 to 9, 8 to 10 dinner time. Medyo may socializing, drinking session with family and friends. After that, going home na. Unlike diya sa aton niya kung isa alas 4, alas 5, alas 6 ang kagahon, makita mo may gailinom pa, may ga-enjoy pa. So iba ang New Year sa Pilipinas. It's the best. It's For the me. best. Oo. Christmas and New Year. New Year, yeah. Oo. Anyway, Sir Ferdinand, no, break time mo subong kabalo ko, kag ginalat mo gid ni sa amon, mabalik ka pa sa hospital. Before you go, kamusta ang COVID dira? Bumbuan may ara kami kaso. Actually, ang unit namon duwa ka beses nag-lockdown, but it's fine bumbuan kasi dasig lang naman. Naka-recover man kasi mostly ang amo di mga pasyente vaccinated na gida halos naka 3 doses, 4 doses na. Ang 4 doses na mga elderly namon. So kada lang recovery 3 to 5 days out na tapos after 10 days of outbreak namon, then that's it. Kaso lang gabalik-balik siya kasi may ara man kung isang gadala diri daga bisita nga mga salawayon na bumbuan kung kisaman, so hindi gid mapaiway, but that's okay kasi dasig ang recovery as long as vaccinated. Sige, sir. Lastly, mensahe mo sa pamilya mo diri sa Pilipinas. Ginakuan ko lang kamusta ko lang ang akon nga mother-in-law si Mama Myrna Branya kag ang akong sister sa Talisay si Pinky Balo. Kag ang wish ko lang bumbuan, no, sa subong nga panahon naagyant na nakita na ng sitwasyon, mahal balaklon, gagira sa Ukraine kag Russia. Importante bumbuan, healthy kag bumbuan, happy family. That's my wish this coming year. Yes. Okay, Sir Ferdinand Galila, sir, ang atong Bombo International Correspondent, direkta sa Ontario, Canada. Sir, salamat kag keep safe gid perme. Salamat.
Yes, Bomboan, Merry Christmas and Merry Happy New Year sa Christmas. Bombo Radio Bacolod. Kag sa tanang nga tagpalampati isang Bombo Radio. All right, there you have it mga kabina natin yung Bombo International Correspondent direkta iya sa Ontario, Canada, Sir Ferdinand Galila. Grabe, no? Kita yaga ka-amazing kita yung mga kita ta snow. Pero syempre, kung storm na, ang mga utod na to yung mga Filipino, hindi man sila nanamian, no? Especially ang balin Sir Ferdinand, sila antes sa man yung Christmas, grabe, nag-snowstorm man sa ila, nagtupa lang damol nga ice, di ka buday-budla, you have to adjust, kung nagalakat ka, ang tire mo gali na, kinanglan, fit man nga, pang winter man, so amo na gali, no? Amo na yung expensive time, kung winter time, so no sa iya. So, amo na yung ilang nga sitwasyon, kaya hambal ko na, sa North America, kahit may border lang, makatabok ka na sa Canada. So, amo na nga grabe, no? Nag-snowstorm. And then, naibalawan natin sa Japan, puwerte man to, no? Ulan man to, ice, ang mga pito ng mga nagkalamatay. So, although may pareho man isang bagyo, ga-alert man. Galing may mga yara gidya nga mga tawo, nung, ano nga ni man, may mga tao gidya nga mabiyahe pag gidya sa Gyapon bla. Mo man na sa aton sa Pilipinas, despite sang bagyo, di ba? Although kabalo naman yan kita nga may bagyo, pero meron ka na mabiyahe Gyapon, or ang balay bala, yara sa, balikan tang patrol mong ba, Anthony, ang balay yara sa igad suba, igad bye-bye sa danger zone, pero still, why man nagahalalin daw. Same parehong sitwasyon. That is why may casualty. Gid. No? So, amo na. No? Again, balta na karami sang snow, pero kung mag-snowstorm na, hindi gidya maayo. Gidya. Itawakon mo, ga-interview kita kay Sir Ferdinand. Ang pila pa lang niya ka-minutes siya, damo na gatok pa ang snow sa iya, sining sarakyan. So, kinaklan niya mag-clean up. No? Clean up. From time to time para nga hindi siya magsupot, no? Sige, 20 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Chikero naton, balikan naton ang patrol si Bombo Carla May Defensor kay may oil price adjustment naman kita. Nag-rollback sa diesel, 20 sentimos. Pero ang gasolina, ang pagsaka niya, naglabot pila, 90 centavos. Grabe. So, kung tanawon mo, mataas-taas naman yung pagsaka sa presyo iya sang gatong Tiyan mo rin ginambal. Hindi kita yaka pahuway. Di ba lang, naga-rollback man, naga-price hike, rollback, amo gyapon ang aton iya nga sitwasyon. That's why nga mga utod naton yung mga drivers, pulo pang hakroy lang yung gyapon no? Di ba? Parayon lang sa pag-agwanta sang sitwasyon. No? Chikaron bala naton si Bombo Carla May Defensor kag sa dugang pakabalita madulong sa aton subong yang aga may ginpatigayon man rather nga drug by bust operation. Ining drug by bust operation niya. Why gidya no? Why gidya untat sa gyapon iti drugista ra man ni gyapon mo. Sulit naman gyapon ang sitwasyon. Amo naman ginambal naton. Ano man nakalagas ang gobyerno sang rather sa mga otoridad sa mga drogista. Kung kita mismo tiway tayo gabag-o, masuyop gyapon illegal nga droga, mabaligya kasi gyapon sa illegal nga droga. Ang problema balik-balik lang na. Balik-balik lang na. Kaya man tikun why na demand, ti pila man nagwanta sa mga nagabaligya man. Ganito hindi ta kain sindi nga suyop gidya sang illegal nga droga, illegal na gani. No? Meaning hindi na ni makapayo sa aton, pero sige man sa gyapon. Bombo Carla, sa dugang nga mga reports. Please go ahead. Bombo Carla. Yes, go ahead, Bombo Carla. Live kita diri subong sa isa ka gasolinahan diri sa Dalan Lacson. Ang subong nga bomboan dito kanami sa mata. Ay do naggubo subong nga aton sini nga presyo sa nga gasolina. Ako nang gatong bomboan sa subong diri sa Caltex bomboan. Makita diri naton ang diesel 64 pesos and 5 centavos. Ang gasolina silver bomboan 61 pesos and 95 centavos.
And then sa platinum, 63 pesos and 10 centavos. So mo ni subong ang presyo sa Caltex Pero, bombo. Yes, Bombo Bombo. Carla, ang diesel nagnubo 20 centimos pero ang gasolina nagsaka 90 centimos, no? Balik-balik Yes. naman gyapon ang ato nga sitwasyon, Bombo Carla. Yes, pero bomboan at least wala hindi dako-dako gino nga tag 3 pesos kung tag 5, no? Kay do amo ginaya nga mabugat gid bomboan pero kung sentimos na bomboan dito ano naman daw okay na lang gid sa aton sini nga makauturan at least wala hindi na gid maglabot sa 70 pesos, 80 pesos kay do kabugat na gid especially sa mga PUJ naton bomboan no kung mga drivers naton ga-drive sa mga jeep no amo gining ila sini nga ugtasan gid bomboan kung magtaas pa gid ang presyo sa gatong bomboan. Amo gid ang ginahimo nila subong niya. Pero ni subong kundi rollback sa gasolina sa diesel. Pero Yes. sang tinalikdan nga si Mana nagsaka man. So rollback subong 20 centimos. Pero ang gasolina ginpasakaan naman nila 90 centimos ti. Yes. Ano ni gani kung gagamit ka subong nga gasolina. Ti pero kabay lang hindi na maglabot pero ito sang tinalikdan nga naga Yes. 70 pila na naga 80. Puwerte na gid tuya kataas-taas ti. Basi subong niya ho manog bagong tuig basi amat-amato naman ni Bombo Carla. Abay pa nga hindi lang gid daw bomboan no kay ti kung lantawon naton na nga mga balaklon daan subong gamahal tungod man sa pagmahal sang gatong so kabay pa bomboan nga hindi na lang gid siya magtaas pa gid ay ti ang iban diri ginhawa man no kay ti ginhawa man bala nga makapangita man sa ila sini nga makagilog ginan siya sa ila sini nga mga negosyo kada adlaw bomboan so kung magtaas ang presyo sa aton sini nga mga balaklon ang rason dira gataas kay tungod gataas ang gatong bomboan. Amo gani Bombo Carla no pero amo ni sa mga kauturan naton subong kung makita ninyo ate ang presyohan ay ang pinaka-latest Yara pa man ta sa line of 6 Bombo Yes. Carla. Sa kabay pa nga hindi lang magkabot sa wasay bomboan. Oo, gani man. Kung maglabot sa tag bawsang una to dumduman ko makumot ag 80 tahon. Nagdubintagid gani. Like 90 pesos kay gani Oo. bomboan no. So may man kay ay gina-expectar pagigani maglabot pagin sa 100 pesos. Oo. So mayo man bomboan kay diri sa aton do wala man naglabot sa 100 pesos ang bomboan. Gani man. So kabay pa Bombo Carla. Yes, amo gid kabay pa nga hindi na gid magataas sa bagong tuig kabay pa nga steady lang gid sa gihapon mas maayo pa gid nga kung magbalik sa 50 pesos sa bomboan no pero lang tawon ta na ay hindi pa man gid naton mahambal pero kabay pa nga hindi lang gid ya magataas gid bomboan. Yes, sa bomboan so diri kita bala sa gipatigay nga by bus operation sa Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, syudad sa Bacolod kagaduwa diri ang mga nagkaladakpan bomboan ang mga suspetsado amo ang ginkilala kanday Omar Saison alias Tata, 44 anyos, kag residente sa Barangay 2 Hermanas, Talisay City. Ang isa si Jovi Morales, 49 anyos, kag residente sa Purok Sigay, Barangay 2, syudad sa Bacolod. Ang nakuha sila nga pagnako. Isa ka big heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang buy bust item. Nakuha man ini sila sa ila sini nga posisyon. Isa ka medium heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, isa ka coin purse, isa ka 500 peso bill, amo ini ang buy bust money, kag ang kabug Bombo Carla. kabugaton sang suspected shabu, nagabugat 5 grams kag nagabalor 34,000 pesos. Ari na ini sa subong sa kustudiya sa Police Station 2 for proper disposition. Bombo Carla, ang problema sang illegal nga droga. Why gid ni gani? Why man ni katapusan do kahalos gani everyday kung gustohon may magkaladakpan gid. Namugid gani bombo pero ang gina workout gid diri sa ato sining mga kapulisan madakpan gid kung sino ginadiri ang naga-supply gid sa illegal nga droga bombo. Sige no. So
Bombo Carla, kamusta subong aton iyang palibot? So far, Bomboan, diri sa Dalan Lacson na medyo tulotawhay pa ang aton sininga dalanon. Hindi pa gid tanto gid ka busy ang dalan. Malaka-laka pa lang ang mga salakyan, yung mga naganilabay. So, expectaron man naton karon ang traffic, no? So nagsugod ang December, Bomboan ang traffic diri sa syudad sa Bacolod, wala gid kakadula, pero amo na gimutangan kita sang route plan para at least nga magkanay-kanay, no? So far ang Dalan Lacson wala, hindi na ni pwede pagparkingan, mayo man Bomboan kay nagasunod man ang aton sini nga mga kauturan, Bomboan. Oo, balik na nga daan subong tanan may trabaho na kahapon lululigwa pa kay ti kadamo wala trabaho kay ti special non-working holiday sa gindeklara sa presidente. Pero subong adlaw Bombo Carla, halos mabinalik ng tanan. So expectaron naton ituod ang ma-traffic nga dalanon naton. Yes, sakto ina Bomboan, no? So diri sa Dalan Lacson isa na ang traffic Bomboan sa may area sa downtown. Isa na sa mga traffic kag sa ibang taging mga intersections Bomboan, no? Kay kung kaysa may ara sang traffic light, kung isa wala sang traffic light, sundo na lang gid naton Bomboan ang aton sininga route plan diri, ang mga one way diri sa Dalan Lacson na sundo na lang naton para at least nga hindi magginamo ang aton sininga mga salakyan Bomboan. Sige. Anyway, Bombo Carla, why man gaulan subong ation? Yes, Bomboan, sa subong nga mga inuras wala kita sa may mapatsagan nga pagpanalithi o kon pag-ulan-ulan Bomboan. Sige. Salamat gid, Bombo Carla. Bomboan mo ilang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. This is that of all na pungon sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga report ni dalon sa aton subong yang aga diri sa aton yang aparaton tunan. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yang mga kabombo. So kinahanglan aga pa ta ha sa mga kauturan ta nga may mga obligasyon aga pa. Mga estudyante relax anay, no? Why pa ni klase, no? Break pagyapon. So, pwede pagidya ka relax sa mga kabombo naton, sa mga estudyante. Pero sa mga kauturan tang may mga trabaho, balik na kita sa normal today. Matapos ang long weekend, actually, no, lawi gid inyo pahuway. So like especially kung government employees ka bala, no? Empleyado ka sa gobyerno, like pareho ni subong ho, kundi December 27, balik kita sa trabaho, 27, 28, 29, wow! Pagka 30, that is a Friday, no? That's a Rizal Day, pula naman natin kalendaryo, it's a holiday. So, diretso na, 31, 1, pagka January 2, still gindeklara na sa ato niya nga presidente ang December 26 kag January 2 nga special non-working holiday. So, wow, congratulations. Malawig-lawig gid ni nga pahuway sa inyo, no? So, ati officially kuno balik ka mo January 3 na. So, amo na, no? Makapahupulo pahuway gid. So iban ginhimo na lang kanami diretsyo na lang sana all, no? Mayara yang tawhay lang sa mga government employees, pwede nyo gidya madiretsyo, no? Pero mayara iban nga mabalik man niya sa trabaho. Sa subong, kung magbalik kita sa trabaho, ang tips naton dira, wake up early, subong pa lang, himos na, kay maabdan ka karon las 7 dalan, ma-traffic kagid, that's for sure. No, kay mabalik na tanan, no, like iban nga nagpauli sa ilabla nga tagsa ka mga lugar, let's say diri sa aton sa mga banwa kag syudad sa inyo hometown, for sure man binalik na ni today. So expectaron nyo na. So meaning kung let's say ang ipagbalik mo sa Bacolod, it will take 1 hour to go back to the city. So halat ka sang tiyempo mo nga kinanglan early ka pa yakadto para nga hindi ka ma-hassle, no? Amo na ang importante. Okay? Ayos. Sige, sa mga kauturan naton, dugay-dugay yari naman naton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Pero sa mga good news ni, pareho ni diri sa may syudad sa Bacolod, kahapon we had an interview sa kay
Councilor Tari Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriations sa Sangguniang Panlunsod Siyudad sa Bacolod, kay aprubahan nila sa session today ang inibalang incentives, no, bonus man nga ihatag sa mga job order casuals. Kundi diri sa may siyudad sa Bacolod, we have mga around 3,500 sa gin-announced gani sa aton iyang city mayor ni Mayor Albi Benitez. Around 3,500 ka mga job order casuals or mga JOs kung tawgon. So, ma-aprobar sa mong 10. As to how much, wala pa man na yan na reveal. Kahit hindi blast announcement ng presidente, pwede ka makabaton 3,000, no? 2,000. Depende pa kung sa pila ang budget nga mabilin. But definitely may ara. Kaya unfortunately, sa mga bonuses ni, ang mga kung JO ka or job order casual ka, di syempre, wala ka na yan sa mga 13th month pay, no? Yari na ito mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Subscriber identification module o kon SIM cards maumpisa na yan subong nga Disyembre 27. So ang mga SIM card owners may ara lamang kamo sang anom ka bulan nga makaparehistro. Kung mapaslawan kamo yang ati makaparehistro, may mo ini nga mangin resulta sa pag-deactivate sang inyo yatag sa ka mga SIM card. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 30 minutos makaligad ang Las 5 sa agad. Siya kiron talinya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag mayong aga, gid. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon Drea sa may siyudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental ti una kinadiskusyonan gani namon Drea earlier kay kunin nag-announce ang ato niya nga presidente nga mahatag man bonus dapat sa mga job order casuals sa subong iya nga bulan sa Desyembre. So the announces ang tinilikdan nga si Mana suno gani diri sa amon sa chairman sa Committee on Finance and Appropriations sa Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod, Councilor Tari Saison, mas special session sila today kay supposedly kada Miyerkules na yung session galiti kalabanan sa miyembro sa City Council nag-ayo nga Martes sila sang hapon mas session kag dala na tayo na aprobahan na nila ang bonus nga ihatag man ipahabol hatag para sa mga job order casual sang siyudad sang Bacolod. Kaga subong man sa dugang panamon diri nga balita ate ang mga mga nagabrigya prutas bala diri sa amon sa may siyudad sa Bacolod medyo nagapulo pang hakroy pa Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay sang Christmas hindi ni siya dumabakal kay diri sa Bacolod ginaaprubahan na siya nga diri sa kilid sa public plaza mayara gid na siya nga isa ka mga bloke-bloke ang ginpang plastar para tagan siya sa mga fruit vendors nga makabaligya. Susubong ang sitwasyon nila do kajutay palagi kuno sa bumalakal kay nga ti mahal kuno prutas sa boxes na balasang prutas nga kundi ila baklon sa last year nga presyo nagmahal siya from 200 to 300 pesos like ang mga apples no ang oranges mga amo sina no grapes nagmahal man so that is why ang mga bumalakal baw do hindi man ka bakal gid sang madamo man nga prutas. Diba, siguro sa New Year, makabawi-bawi pa man sila mga fruit vendors namon diri sa may siyudad sa Bacolod. Kag subong man, sa dugang namon diri nga balita, diri sa siyudad sa Bacolod, tiyara namin mga price adjustments na sa presyo sang gatong diri sa amon, tiyang diesel, nag-rollback siya, pero 20 centimos. Subong ang presyo diri sa diesel diri sa Bacolod, 64 pesos and 5 centavos. Ang gasolina naman nga nagtaas sa 90 centavos at 61 pesos and 95 centavos na ang unleaded no ang platinum 63 pesos and 10 centavos. Muni so far mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Mayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkuan naton nga balita diri sa Surad kag Bugos
nga probinsya sang Capiz. Napakigangutan ta ato ang international correspondent Capizenya nga si Ma'am Pangga, direkta dito sa Arizona, USA. Kag sunod diri ang ilan na eksperyensahan nga winter dito is first time in the 8 years nga stay dito sa nasambitan nga estado sa Estados Unidos. Ang temperatura yara sa negative 38 to negative 30 or I mean 38 to 40 degrees Fahrenheit. So yara sa negative 1 to negative 5 degrees Celsius. Yara sa freezing point na sunod diri. Pero apisar mo na lang compare sa ibang mga states sa US nga yara yan sa negative 12 degrees Celsius. Tuman ka lamig, no? Kag kululbaan sunod diri ang iyang experience sa sulod sang 8 ka tuig nga stay dito sining ginatawag nila nga snowstorm. Okay, kung magwa sa sunod diri doble-doble ang iyang bayo. Mayo lang kuno kung ari ka diri sa Pilipinas gina-imagine mo ang White Christmas, Snowy Christmas, pero kung nato ka na dito sunod diri do hindi ka man kahulag, hindi ka man masadya sa Snowy Christmas nga ginatawag ay kinapultos tong mga dalan. Pero kung hindi ya sunod diri ara sa tigtuhod tub-tub tig hawak ya ang amount or ang snow nga ato dito sa ilang area. Mayo man kay allowed man sa nga magtrabaho kay muna lang gina-bulldoze niya na ang dalan para magkakadto sa iyang opisina kag nagagamit sila sa teknolohiya para mapainit ang ilang palibot o kung sa sulod sa ilang puloy-an. Samtang sa dugang paginaton nga balita na pakigangutan ta mga officer in charge sa National Telecommunications Commission with Engineer Leia Dromal no sa Rion Size nga sunod diri subong adlaw ipatuman ining SIM card registration law diri sa aton nga pungsod kagang ginakuha na bining ginakabalakan sa amon nga mga pumuluyo diri paano ining mga hindi kabalo mag-online register kay may duhabi ka platform pwede online pwede man offline magparehistro sa SIM card. Ito suno ni sa kay engineer nga pwede makapadulong sa offline kag magapatukod sila sa offline registration sa mga remote areas para wala na sa kabalakan ining mga hindi kabalo mag online register especially sa aton mga senior citizen mga katigulangan nga hindi kabalo mag rehistro pinagi sa online link nga nagalapta naman sa karon sa aton pila ka mga social media accounts sang telco providers. It panomdom sini as per sa IRR sang kuan sa SIM card registration law nga may penalidad ang maghatag sang sala nga information kag may within 180 days kitang magparehistro sa aton nga SIM card may additional 5 days para i-reactivate kung wala ginaton maparehistro sa sulod sang 180 days. Ang reaksyon naman niya sa amon nga mapumuluyo diri sa Capiz Mayorya ang pabor sa pagparehistro sa SIM card muna lang sa nasiling tarang ginakabalakan paano ang mga vendor sa Mondri mga katigulangan nga nagagamit sa keypad kag hindi kabalo mag-online register kay kabalo man sila ya magsunod sa layi basta lang hatagan sila sang instruction sang gobyerno which is ginsabat man sang engineer nga magapatukod sila sang mga offline centers sa mga remote areas. Napakikautan tang aton nga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Director with Sir Javier nagapabilin nga positibo ni sa red tide toxin ang kalalawran sa Capiz. So sa gihapon bawal ang pagkuha, pag-harvest, pagbaligya, pagkaon sang naman nga sa isang panginhason halin diri sa amon nga kalalawran. Kag may mga na-record kami ang mga nagkalawasak nga mga taba, mga fishing equipment, mga baroto diri sang Pasko to bangod gani sa mabaskog nga ampak sang balod kag mataas nga level sang tubig o kon high tide dala sang shoreline especially diri sa barangay Punta Kugon, barangay Kugon, Rojas City, sa barangay Lunoy to sa Banwa sang Sapian kag may pilaman ka mga partially damaged nga mga puloy-an nga nahamtang sa mga coastal areas diri sa Capiz. Muna so far, mga balita ta diri, Bombolensi, balik dira sa imo. Madamo gid nga salamat Bombo Rinante, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangulang nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri naging masubo kag daw tumanggid ka
subo ang nabatsagan sang pila ka mga residente sa may bahin diri sa amon sang Banwa sang Kalibo matapos nga sa kasagsagan sang Pasko nadala sa ato nagkilinatumba ang ilang mga panimalay bangod sa mabaskog nga humbak sang tubi kag mabaskog man nga hangin. Ti kapinto sa 15 ka mga panimalay ang natigayon nga madalasa sang ini nga epekto sang shoreline diri sa Sitio Baybay sa Barangay Kano sa Banwa sang Kalibo kun katumbas sina Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas sang kapin sa masobra isa ka gatos ka mga pamilya. Ti ginapahayag nga may 15 pa to ka mga individual man masobra 15 ang nagpaskwa sa may bahin sang amon nga evacuation center sa Barangay Hall sang nasambitan nga barangay. Ti kagapon ginpanglista to sang amon nga taga MDR Remo Kalibo kag sang mga LGUs man ang ini nga mga nawaskan gid sang ilang panimalay nasamaran ang iba na partially ang iba na totally damaged gid ang ilang panimalay nga kung sa diin nakabig nila nga daw first time nga amo gid ang natabo to sa ila kay ti malayo man ini although malapit gid ni man sa bye-bye pero first time gid kuno siling to nila nga amo to ang nagkinatabo kaya apisar gani ini nga mga bagyo nga Ursula nga tuman man ang epekto diri sa amon nga probinsya sa Aklan why to yan nagkilinatumbang ilang nga panimalaya. Tini gani nga shoreline lang nakibot lang ganito sila nga nagkilinatumba kag naglabot lagpas tawo ang tubig sa ila malapit nga or kung sa lapit sa ilang nga mga panimalaya. Samtang dugang man nga balita diri sa Monti 5 days to go, 1 new year na gid man diri sa aton nga pungsod Pilipinas ang amon nga probinsya sa Aklan ang tagsa-tagsa ka mga kabanwahanan namon diri daw almost ready naman gid man ang pila ka mga baligya like mga prutas daw nagasinako na gid man ang amon nga mga public market ang mga pagbaligya sa mga palupok ti nakalatag na diri sa amon sa mga kabanwahanan ang mga designated nga area sang pagbaligya sang palupok ara na gid man pagbaligya ara na gid man kag ang amon man nga makatapos ang Bureau of Fire Protection sa bawat kabanwahanan way man gid man ginakulang para sa pag-imporma pagpadumdumdugang sa public sa ini nga luwas man nga pagselebrar sang bag-ong tuig. Samtang gina-confirm pa diri sa amon nga patrol ang iniman nga report kung sa diin may isa ka foreign national ang dugon kag nagisi ito ang iya nga kilay sang gindala sa may bahin sa amon nga Aklan Provincial Hospital ginapayag ini nga foreign national ginkilala ng anay sang mga doktor nga si Mr. X kag ginabulo bana-bana ara sa pangidaron nga 18 anyos kag ini gikan ini siya sa may bahin sang purok size sa may bahin sang amon nga sila Serna Street diri sa Banwa sang Kalibo kag ginakumpirma pa subo nga kung ini ginasakit o kung ginpagtripan kay ara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Di dito siya sa trauma room nagawild din nga foreign national kagway na ila nga mabulong sang amon nga mga doktor. Samtang dugang man nga balita diri sa amon sa kasagsagan balasang Pasko ti ginbuno patay ito ang isa ka sangguniang kabataan or barangay kagawad sang sangguniang or sangguniang kabataan kagawad dito sa may bahin sang amon nga barangay Tigayon sa Banwa sang Kalibo. Subong adlaw December 27 igapay daluman sa inquest proceeding ang nagbuno sa iya ang suspect nga 18 anyos nga sangulihi nagsurrender man matapos to nga mahimo niya ang ini nga krimen ang ini nga suspect nga si Erwin John Yulolio ay ti igapay dalom subong sa inquest proceeding kag pagapasakaan sang kaso nga homicide. Ti ini nga biktima nga isa ka sangguniang kabataan kagawad nga 25 anyos man nga si Michael Meren Tejano ti nagaawat lang tani ini kay ang iya nga upod kaaway sa gining suspect ti ini kadata ni si kagawad magaawat lang tani agod nga matapos ang kaguluhan pero siya tuya ang nabunan kag namatay gid.
Wala mo lang ini so far ang amon nga managapangunang nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa bahin diri sang syudad sang Iloilo ti subong nga bulan sang Disyembre ang mga tawo diri or pipila sa mga pumuluyo diri sa amon ahay nagatalangison kay ti nadulaan sang balay na sunugan kung sa diin tatlo ya ka mga sunog ang na-record diri sa amon sa may syudad sang Iloilo subong lang ginalama nga bulan sang Disyembre ti kahapon to gani isang aga timprano pa lang kagahon pa lang napuhag ang mga pumuluyo diri sa may Barangay Veterans Village Iloilo City proper bangod nga nagluntad ang dako ya nga sunog samtang sa iban pa diri namon nga mga balita ang sa bahin man sa gyapon sa may distrito ya sang Mandurriao diri sa may syudad sang Iloilo naka-record na kami diri Bombo Radio Western Visayas sang kaso sang stray bullet incident pero timayo lang gani kay wala sang may napilasan sang nagtalang bala nagsulod sa Isaya ka balay ti padayon pa inasubong nga ginahibalo sang mga kapulisan kung sino bala ang ining tawo sa likod sang pagpalupok sang armas. Sa iban pa namon diri nga mga balita, wala diri sa may ipatuman nga firecracker ban diri sa may syudad sang Iloilo apisar nga ti may na-record diri sa amon nga stray bullet incident kag bisan nga ti apisar nga wala sa pagdumili sa firecrackers sunod diri kay Mayor Jerry Treñas nagakadapat nga ti wala sang ibaligya nga mga ginadumilian nga mga palupok ti sunod diri kay Mayor Treñas nagakadapat nga may mga dala nga balde sang tubig o kun balas man dira ang mga nagabaligya sang palupok nagakadapat man suno ya sa iya nga likawan ang pagpalupok sa mga balay nga human nga sa light materials agod malikawan ang sunog kag mangin nagpaandam man dring alkalde sang syudad sa nagamit sang armas luthang bilang pagpalupok subong nga holiday season ti ini man sa gyapon may kangtanan sa na-record nga stray bullet incident diri sa may distrito ya sang Mandurriao ti sunod diri sa alkalde ginapasigurado nga madakpan ang ining responsable sa nasambit ya nga insidente kag ipapreso gid sang alkalde ang nagpalupok sang nasambit ya nga armas ginpanumduman diri sa nga alkalde sang syudad nga tuman kadelikado ang ining pagpalupok sang armas rason nga ti nagakadapat nga untatan ini agod wala sang kabuhi nga maulamid. Kag sabahin naman sa Police Regional Office 6 may katanan sa mga crime incidents diri sa Western Visayas naka-record sang 510 humalin sang Disyembre 16 tubtob Disyembre 25, 2022 mas manubo ini Bombo Radio Western Visayas sang 293 ka mga insidente kuni paanggid sang nagligad yang tuig nga may 803 tisunod diri kay Police Brigadier General Leo Francisco ang direktor sa Police Regional Office 6 nga sa pangkabugusan wala man sila sang may record nga major related incidents. Samtang sa iban pa nga mga balita diri sa amon Bombo Radio Western Visayas ang mga health workers balang aging pang-hire kag vaccinators sang Iloilo Provincial Government hay nagareklamo bangod nga ti sa serbisyo nila humalin sang January tubtob sang June pilang nahot pa lang ang nakabaton sang one COVID-19 allowance ara pa lang nga sa 10% sa masobra 1,000 ka mga health workers o kon vaccinators ti nagdepensa man ang provincial government ang Iloilo Provincial Health Office nga nakumpleto naman kuno yan nila ang ining requirements kag na-comply na pasa na tanan na download na tanan sa system sang Department of Health. Kag ti suno diri sa Provincial Health Office ang pondo yara na ya sa bahin sang Department of Health ti ang na-releasan pa lang or nahatagan pa lang yara pa lang gidya lamang sa 10% ti subong nagakahangawa nagakasubuan man ang ining mga health workers diri sa amon sa may probinsya sang Iloilo kay ti amo na kun tani ginasaligan nila panghanda pa sang Pasko kag
para sa pagsugalaw sa bagong tuig. Ug galing kay Tido, alang-alang gid Bomboan, Bombo Radio Bacolod, dra sa inyo may mga health workers or vaccinators madra nga wala kabaton sang ilaya nga one COVID-19 allowance. Wow, so far, Bombo Lindsay, grabe no, kaluluoy man. Pero wala man sang may nagreklamo driya sa amon niya sa may Bacolod. Nakabaton sila or it could be nga why lang sa may nagisog nga Bombo Lindsay nga magreklamo kay ti in fairness ti deserve na nila tani supposedly dapat mabaton gina nila before Christmas. Tinano na lang to yaman kung wala sila nahatagan sa allowance tapos nagatinudlo anay ti ano man gid bala pero ma-release na antes matapos ang December, Bombo Lindsay. Ate kung latawon lang naton abi kung mabutang sa timeline do hindi gid siguro nga matigayon ni hatag tanan ang one COVID-19 allowance sa mga health workers antes magtakop ang 2022 aba si gani nga labutan pa ni Disyembre sa masunod pagid nga tuig 2023. Bombo Reynante, Bombo Radio Rojas. Wow, perte na gitna Bombolensi sa kadugay, no? I think kung tani subok matag ni para merry man ang Pasko sa aton nga mga health workers. Pero so far diri sa amon sa probinsya sang Capiz sa nagligad to nga mga nga administration madamo to sa nagreklamo no sa ilang allowances man diri specifically sa Ross Memorial Provincial Hospital. Pero so sa subong do wala na so far no balita sa mga nag-complain sa Kapitolyo nga madugay ang ilang mga allowances. At sa lito nagligad tong mga inadlaw na nahatagan gani pati ang amon nga mga barangay health workers no kaupod man sila aton nga mga vaccinators kag mga health or frontliners diri sa hospital nga naga-encourage kag nagapang bakuna diri sa amon nga mga utod diri sa probinsya sa Capiz. Kung tani madali ni Bombolense para dugang pa ni pang kuani panghanda kung tani sa New Year kung makahingabot subong nga tuig, Bombolense. Amo gid galing kay Tido kung kita lang maglantaw ati imposible na ina kay ti ang natigayon palang ma-release nila nagligad nga semana ahaw January kag February lang gid lamang nga bulan ang remaining months tubtob sa June ati wala pa sa gyapon Bombo April. Tama ka gidira Bombo Lensi no. Kung ang istoryahan ginabi mga benefits no nga para man sa aton nga mga nagasakripisyo nga mga health workers daw damo gid man mga complaint pero daw waay gid bala Bombolensi daw dugay naman gani ina pero daw waay gid bala ginapamatian kag daw waay man bala hakat nga padasigon ini nga mga benefits para tani maging dedicated kag mas mas maghugod man ang aton nga mga healthcare workers kay sila man nya matutuod man gid man nga nagasakripisyo especially nabatsagan ginaton nakitaan gid naton during pandemic time kag surges ang mga cases ang COVID Bombolensi. Insakto gid dugay-dugay matapos na ni ang COVID-19 pandemic pero ang one COVID-19 allowance high wala sa gyapon. Sige lang alang na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na Okay, sige sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo why naman kita iya mga kaberan may nabilin nga tiyempo. All-Star Nation and Kabombo, we all would like to reach you. Kag para naman sa aton nga Bombo Radio Philippines New Year's countdown. And a happy new year, happy new 5 days to go antes ang tuig 2023. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansing Dulsurilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Dugang nga impormasyon angot